This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Una nga adlaw sang 2022, adlaw nga hindi malipatan sang mga pulis sa Sagay. Wala nila ginapaabot nga maabtan ang mga nagakalumos nga kabataan sa baybay. Aton balikan ang natabo nga pag-rescue sa ila sa sini nga episode sang Baganihan. Una nga adlaw sang 2022. Ining eksena nga nagsugata sa mga yara sa baybay sa barangay Old Sagay sa Sagay City. Sa video nga kuha ni Gerald Galan, makita ang pagkaalarma sa mga pumuluyo sang may mga pamatanon nga nagapangayo sang tabang sa tunga sang mabaskong nga balud sa baybay sang Enero 1. Kalabanan sa ilang naurungan, samtang nagapinarik-parik naman ang mga himata sa mga pamatanon sa pagpangayo sang bulig agod maluwas sila. Sa unhan lang sang resort, nagabantay naman sanday Patrolman Reden Villarin kag Patrolman Arnel Soldano para mapasiguro ang kalinong sa palibot. Sila ang ginpelapitan sa himata sa mga nagakalumos nga kabataan. Nakitaan ginamon sir nga ang bata sir ga kamot lang nga mo nakitaan siya sir. Kitaas ang tubig sir tapos sir balod. Insigida sila nga nagpadulong sa baybay. Nag-uba sila sang uniforme kag naglangoy pakadto sa napahamtangan sang nagakalumos nga kabataan. Tapos ako ng tubig. Tapos balod pa. Pag abot na ako sir, ako sa captain sir. Captain ko ya kamot sir. Pag abot ko siya ya kamot, ako sa aba sir. Pag aba na ko siya sir, nabalaan ko gid sir nga way nagisa pirsa sir. Way na sa pirsa pag kuha ko siya sir, way nagisa pirsa. Nagresponde man ang duwa sa ilang mga kaupdanan nga sanday Patrolman Reynold Tolentino kag Patrolman Joshane Henry Clamiano. Pila sa mga kabataan ang gileyon nga natigayon nga nakalangoy palapit sa kilid sang baybay kag ginbuligan sang ilang mga himata. Pero isa sa ila kaupod nga 12 anyos nga lalaki ang nakitaan sa mga pulis nga nagakapa-kapa mga 40 metros ang kalayoon sa hunasan. Kantilado ang baybay kag mabaskog pa ang mga balod amo nga may kabudlayan ang mga nagrescue nga mga pulis. Minutos lang ang nagdigad, makitaan sila nga nagatakas sa baybay samtang nagaaba ang 12 anyos nga lalaki. Aron na kami sa igan sir, pamangkot ko tayo ng bata sir. Nga nalapot sa may dalom, hambalya nga nagulpi lang ko no dalom sir. Nga mo na kay kantilado na sir mo. Tapos daw kumpiyansa lang sa balak ko no sir. Nga mo to nga nalumos ako no sir, kay dagod-dagtong kinampadod kag lain man ang chimpo sir eh. Ano pa, gabakog ang hangin. Mabatian pa sa palibot ang pagpalakpak sa mga tawo sa madinalagon nga rescue operation sang kapulisan, samtang sanday Patrolman Villarin ang nagalagas sang ila paginhawa. Si Patrolman Soldado nga anay mananagat nakadumdum sang pagluwas man sang iamay kag mga kaupdanan sini sang siya ang dutean man malumos samtang nagapalawod. Gani wala man siya nagduha-duwa nga maglumpat sa baybay agod mabuligan lang ang mga kabataan nga amo naman ang nagahinyo sang iya bulig. Araman sir nga muna sir nga nagbulig bla sa akon sang hindi pa ko kabalo sir sang una. Sige na develop ko sa akon mga parents sir. Nga amo na sir nga nagdakom ako sa dagat sir. Kagi ka man do dutean na lumos. Oh sir, mga bata pa ko sir, mga ano plagay pero sang grade 1 pa ko sir, gaupod na kuya, panagat gid sir. Tuma ng pagpasalamat sa mga himata sa mga kabataan sa mga pulis. Bisan ng YouTuber nga nagakuha sa ila sang video ang bilib sa kaisog kag dedikasyon sa serbisyo sang mga pulis. Ang pamunuan sang Sagay City PNP gindayaw man ang pagkabaganihan sang kapulisan. Wala man ginalauman sa mga pulis ang padya o kon recognition sa pagluwas sa bata, pero tuma ng ila kalipay kag bugal nga nakabulig sila sa ila pareho. Proud man kami
nga asa police officer nga nakabuli kami sa mga tao, especially to sa kato sa kabuhi sa bata sir nga na-save namon. Happy man kami sir nga nakabuli kami kag na fulfill namon bala amon duty sir asa police officer sir. Pon sir, dako gid nga kalipay sir, simple sir. Ang hambal sa amon sa ginikanan sa bata sir, madaming salamat kay kung wala kamo sir. Wala ta kabalo kung ano matabo sa akong bata sir. Kung may matabo nga mo sini nga insidente, hindi sila magpangduha-duha kag ilaman sa gihapon salbaron ang nagakalumos. Siyempre sir, nakita namon sir nga do need ginamon ang amon bulig sir. Amo to sir nga buhay na kami kapinsal sa amon safety sir do at siyempre sir kay naluoy kami sa bata pala sir. Duty kami. Duty or off duty sir basta sa tion nga ara gid ya bululigan sa mga amon nga time sir. Mabuwiling kami nga magbulig sir. Kaya siyempre amo na as a police officer sir, partner na sa amon duty sir eh. Nga mag-save lives. Amo na sir. Tradisyon sa iban nga mga Negrense ang magpaligo sa baybay sa pagsugod sang una nga adlaw sang Enero. Amo nga nagatala man sa mga rescuer, mga tanod kag pulis ang tagsa ka mga local government unit sa mga baybay kag iban pa nga mga lugar nga ginadagsa sang tawo kun New Year. Maswerte ang 12 anyos nga na timing man nga ara dito ang mga pulis sang ginakinahanglan niya ang bulig. Maswerte siya kay ang mga pulis nga ara dito wala nagpangduha-duha nga magbutang man sa delikado nga sitwasyon sang ilang nga kabuhi para lang masalbar siya. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.